Mayong gabi mga kaalagad, so yari kita subong sa isa ka malipot nga pagtuon, kag tagaan naton sang tagtalupangod ang isa ka post sa Facebook kung ini bala biblikal o kung hindi. Lalo na subong nga madamo na nga mga pagpanudluan nga nagalapta biskan sa internet nga kung sa diin mabasahan sang iban kay kumo pastor ang nagtudlo sini matuod na pero ini isa ka sayop nga pagpanudluan. So aton basahon, ini siya naghalin sa kay Jimry Diosera Dumangas nga direct kaginkot ni Pastor Ramon Torres nga nagapahayag ang hambal sang siya nga po, sinner's prayer is not in the Bible and it is not necessary in order for one to get saved. But it is not wrong to do it as a means of leading people to repentance. There are some people who get saved through sinner's prayer. So don't make sinner's prayer as a formula or a necessary step in salvation, but be open to use it as the Spirit leads. So dere nagapahayag sa kabug-usan sang iya nga ginpost, ang pagsunod sa pagpangamuyo hindi ni siya biblikal o kung hindi masapuan sa pulong. Kag hindi man ni siya kinahanglanon nga maluwas gid ang tawo, pero hindi man sala nga ilid nimo o kung ang sinner's prayer isa ka means of leading people to repentance. Kag may mga katawhan man kuno nga naluwas paagi sa pagsunod sa pagpangamuyo. Gani hindi nimo ini siya paghimuon nga formula o kung kinahanglanon gid nga steps ang salvation, kundi ini siya dapat bukas kita nga gamiton ini sa paggiya sang Espiritu Santo. Karon may duwa ako kapamangkot nga dapat anay ninyo pagasabton. Una, ang hambal niya, sinner's prayer is not in the Bible. Kung ang sinner's prayer wala gin man sa Bible, ang buot sinisilingon, hindi ni siya biblikal. Kag wala gin man sang pulong nga nagapahayag nga ang sinner's prayer makita nimo sa pulong. Tagai ako sang pulongon nga nagapahayag kag makita ang mga bersikulo o word for word nga nagapahayag sang sinner's prayer o kung pasundo nimo ang isa ka makasasala sa pagpangamuyo. Kalabanan nila nga gina-refer, makita nila ang John chapter 1 verse 12 nga nagapahayag dira nga kung sa diin ang hambal sang pulong gidira kita makadto sa ASB nga kung sa diin aton lang tawon ang hambal sang pulong diri kita sa ASB nga translation, to all who receive him, sa mga nagbaton sa iya, who believe in his name, he gave the right to become a children of God. Ari pastor o nagbaton sa iya, but silingon pwede nimo mapabaton ang isa ka makasasala nga batunon niya si Kristo nga magtuo sa iya nga ngalan. Ang 1 John o kung John chapter 1 verse 12 bala, ini nga pulong nagapahayag nga kung sa diin descriptive or prescriptive. Magambal gani ako nga descriptive, gina-describe sang author, diri kita sa ibabaw mo base, gina-describe sang author kung ano ang ginapahayag sa mga tawo nga nagbaton kang nagtuo kay Kristo nga naging anak sang Dios. Pero magambal ka nga prescriptive, do kaangay ikaw sang isa ka doktor nga i-prescribe nimo ang isa ka reseta nga dapat nila sundon para ang resulta amo sini. Ining pulong nga makita naton sa first o kung sa chapter 1 sang John verse 12, gina-describe ini sang author
wala ni siya ga-prescribe nga sundo nimo ini. Kay ang pulong klaro nga ginapahayag nga gina-describe ni John nga kung siya diin nagkari siya sa iya nga mga katawhan pero wala siya ginbaton. Kay ang tanan nga nagbaton pero ang nagbaton sa iya kag nagtuo sa iya nga ngalan gintagaan sang kinamatarong nga maging anak sang Dios. Kag matuod gid man nga ang mga kaanakan sang Ginoo magatuo gid kag magabaton kay Kristo. Pero ini nga pulong wala ni siya naga-prescribe nga sundon gid sang tawo. Kay ginklaro gid ni gani ni John. Pag-abot sa 13, ang ambalya pag-abot sa 13, ang pagiging isa ka anak sang Dios, children born not of blood nor of the desire or will of man but of God. Gina-describe ni John nga ang mga tawo nga naging anak sang Dios hindi nga natawo ikaw sa dugo o kun sa pag sunod sang kabubuton o kun sa unod nun o kun sa kabubuton sang tawo, kundi ini siya trabaho ini siya sang Dios. So hindi man ni sa Japon naton magamit ang 1 John chapter 1 verse 12 nga bilang pamatuod nga may sinner's prayer o kung naga-support sa pagpangamuyo. May gingamit ako nga pulungon nga gina-refer nila Romans chapter 10 verse 9 to 10 nga kung magtuad ikaw pero kung imo padaluman ang inang pulong hindi na siya nga pagtuad lang kundi ang kondisyon sang kasing-kasing nga nagapahayag nga nagakawas sa matud-tuod nimo nga relasyon sa Dios. Kung baga ina siya nga tawo ginbag-ugid siya sang Dios. So magabalik kita sa post. Kung ang sinner's prayer gapati man ni siya gani ng sinner's prayer hindi biblical pero nga padayon pagid gihapon nga gina-practice sa kasimbahanan. Kag nagakilala man siya nga hindi gid ni necessary nga para gid maluwas ang tawo, but it is not wrong to do it as a means of leading people to repentance. Utod diri pa lang nga daan lastra na siya. Kay ang means of salvation or means in leading people into repentance hindi ang sinner's prayer. Ang means of salvation is the gospel. Ang kaluwasan amo si Kristo, ang means of salvation is the gospel. Kag ang magalid gid lang sa tawo nga maghinulsol sila is only the gospel of Jesus. Nga sa gospel ni Kristo sa iya kamatayon, ginpahayag na kung sa gimaras kagahapon, sa iya nga pagkabanhaw, sa iya nga pagiging Ginoo kag manluluwa, sa iya nga pagbalik, nagakinahanglan ina nga ang tagsa ka mga tawo nga nagtuo sa kamatayon kag pagkabanhaw kag pagkayab ni Kristo kag sa iya nga pagbalik nagakinahanglan sang pagtuo. Kay ang tanan nga karnero sang Dios nagatuo. Kay sa Juan 10:26 wala sila nagtuo kay hindi sila karnero sang Dios. Nagakinahanglan man sang pagtuad. Kay ang pagtuad nagapahayag sa bag-o nga katipan nga kung sa diin handa ikaw magsunod biskan pa sa bag-asa marisgo ang imo kabuhi hasta sa kamatayon. Kag nagakinahanglan ina sa sang paginulsol, pagtalikod sa sala kag pagpanumbalik sa Dios. Pero ang tawo hindi makahinulsol kung hindi nabag-o ang iya kasing-kasing sang Dios kun wala siya ginbuyok sang Dios. Kay ang tawo makahinulsol gid lang nga makatalikod sa pagpakasala kag makapanumbalik sa Dios kung ang ina nga tawo gintugutan sang Dios nga maghinulsol.
Ang Israelita, biskan pa ang panimalay ni Cornelius, sang tinion nga ginpatawag nila si Pedro, nagpahayag nga hindi lang sa mga Israelita ginhatagan sang Dios nga maginulso lang ini nga mga tawo biskan pa sa mga hintil. So diri nato nakita, the means of salvation is not sinner's prayer, but the means of salvation, ang palaagyan sang kaluwasan, kag ang palaagyan nga maginulso lang tawo is only the gospel, kag gospel gid lang. Pero ginbawi yaman diri sa katapusan na balya kagina, it is not necessary in order for one to get saved. Pero diri ginhambalya, there are some people who got saved through sinner's prayer. Kung may naluwas gid man kag ginakilala sang sinang nga tawo nga may naluwas sa sining sinner's prayer, ang pulong nagapahayag wala ikaw naluwas sa sinner's prayer kundi naluwas ikaw bangod sa ginobra ni Kristo sa cross. Yes, God save you despite sa sinang pamaagi, pero hindi ang sincero nimo nga pagpangamuyo ang nagluwas sa imo, kundi ang nagluwas sa imo amo ang ginobra ni Kristo sa cross. Kag-utod, gusto ko na ipaabot sa inyo. Wala sang may naluwas paagi sa paghatag niya sang iya kaugalingon sa Ginoo. Ang tawo naluwas bangod sa ginhatag sang amay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak para kita makaangkon sang kaluwasan. Kag wala sang may naluwas paagi sa sincero nga pagsunod sa pagpangamuyo. Naluwas ang tawo bangod sa sincero nga ginobra ni Kristo sa cross, biskan pang iya nga kabuhi, iya ini nga ginhatag para sa aton. Kag utod imo pamalandungan, wala sang may naluwas paagi sa ginhatag nilang ila kaugalingon sa Dios, kundi naluwas kita bangod kay ginhatag sa aton si Kristo. Kag wala sang may naluwas nga ginbaton nimo ang Ginoo sa imong kabuhi, naluwas kita bangod kay ginbaton kita sang amay paagi kay Kristo. So dari nagapahayag nga kung sa diin may mga tawo nga naluwas paagi sa pagsunod sa pagpangamuyo. Kung imo padaluman, wala sang tawo nga naluwas sa paagi sa pagsunod niya sa iya nga pagpangamuyo. Kay kung may naluwas paagi sa pagsunod niya sa isa ka pagpangamuyo, ini siya bunga sang maayong buhat. Buhat na sang tawo, hindi na buhat sang Dios. Kag ngambal sang Galatians chapter 1 verse 6 to 8, ngambal to niya, diri na lang sa 8 kita mabasa, even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one who we preach to you, let them be under God's curse. Ang Diyos amo ang magasumpa sa ila, biskan ang anghel o kung kami man nga mga manugwali nga nagbantala sang maayong balita nga lain sa sagin bantala de Pablo kag sa iban nga mga apostoles kag ginbantala ni Kristo, sumpaon sila sang Diyos. Wala na sang iban pa nga maayong balita. Hindi na pagdugangi, hindi na pagsimbugi. Ang maayong balita, supisente, kag bastante nga makaluwas sa isa ka tawo nga nagakinahanglan sang Dios sa ilang nga kabuhi. So diri pa lang, isa ini kapagpaandam, nga kung sa diin, kung ginaisla naton ang maayong balita, sumpaon kita sang Dios. Wala na sang iban nga maayong balita, maluwas si Kristo na patay para makaangkon kita sang kabuhi, si Kristo ginbanhaw para makaangkon kita sang bag-o nga paglaom, si Kristo nagkayab nga naging Ginoo kag aton manluluwas, nga kung sa diin siya ang nagaapila kag nagapangabay sa amay. Wala sang may naluwas paagi sa pagsunod sa pagpangamuyo, pero ang tawo naluwas paagi sa pagpangamuyo ni Kristo para sa aton. Sang si Pedro, gindinay niya si Kristo. Si Pedro nakapanumbalik bangod si Kristo among nagpangamuyo sa iya nga, Pedro, ginapangamuyuan ko ikaw para kung ikaw magpanumbalik pabakuro nimo ang iban. Kita naluwas biskan pa si Kristo sang tinion nga ara sa krus nga ginalansang, nagapangamuyo siya sa amay nga makaangkon kita sang kapatawaran, hindi lang para sa iya kundi para man sa aton. Biskan pa subong ara si Kristo sa tuo sang amay, nagamediate sa aton, nagapangabay kag nagapangamuyo nga ang rason nga wala pa kita nalaglag subong kag ang rason nga nakaangkon kita sang kaluwasan bangod si Kristo amo ang nagapangamuyo sa aton, hindi ang aton nga sincero nga pagpangamuyo kundi ang pangamuyo ni Kristo. So dere utod ang maayong balita
Kag ang pinakalas nga maayong balita nga makita, si Kristo magabalik. Kay ang tawo nga nag-expectar sa pagbalik ni Kristo, wala na siya nagapatuyang sa iya nga pagpangabuhi. Kay ang tawo nga wala nagakilala kag nagapati sa maayong balita biskan sa pagbalik ni Kristo, nagapatuyang lang sa sining kalibutan. So ang Galatians chapter 1, 6 kag 8 nagapahayag na sumpaon sang Dios ang mga tawo nga nagadala sang iban pa nga maayong balita. So magabalik kita sa iya nga ginpost kag ang bato niya. So don't make sinner's prayer a formula or necessary step in salvation. Mahambal man si Pastor Jimry, pero matuod ina kag permi ko na nasubaybayan ang iya nga live. Ginagamit nila nga formula ang sinner's prayer kag step into salvation nga para maluwas ang tao. Ang sinner's prayer formula ina, hindi na siya means o kung supplements nga palaagyan sang kaluwasan. Formula ina nga gingamit kag mga tikang para maluwas, pero ang kaluwasan biskan balikan nimo ang John chapter 3 1 hasta sa 8 biskan pang bersikulo 3 kag 5 kag 7 nagapahayag, unless a man be born again he cannot see, pag-abot sa verse 5, enter into the kingdom of God. To be born again is anoten, born from above. Ang tao na luwas, ang tao na tao liwat, bangod kay trabaho ina siya sang Dios. Hindi nga may step ang kaluwasan nga kaangay step 1, step 2, step 3 sundang pangamuyo. Praise God, born again ka na dayon. Hindi amo sina ang ginatudlo sang pulong. There is no step or how to be born again. To be born again is born from above. Ang Diyos ang naghikutar, ang Diyos ang nagtrabaho, ang Diyos ang nagpili sa imo. Amo ng Ephesians chapter 1 verse 4, bag-o pa o kung wala pa napasad ang kalibutan, before the foundation, kag ang si Kristo amo ang naghatag sang iya nga kabuhi. Ephesians chapter 1 verse 7, nga kung sa diin nakaangkon kita sang pagtubos kag kapatawaran, kag ginsilyuhan kita sang Espiritu Santo, trabaho ina sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo nga nakaangkon kita sang bag-o nga kaluwa o kung sang nakaangkon kita sang bag-o nga pagkatawo. So diri nato nakita nga wala sang tikang kung paano ikaw maborn again, kundi ang pamaagi nga maborn again ang tawo, pagbuyok ina siya sang Dios, buhion anay ikaw sang Dios. Pero sa diin bala ini naghalin ang sinner's prayer nga gingamit nila formula. Ang sinner's prayer utod abyan sa wala nakahibalo sini, naghalin ni siya kay Charles Finney. Ginadapt ni D.L. Moody, ginadapt sang tatlo ka Bill, si Bill Bright, si Bill Sunday, kag si Billy Graham. Dira na tanan nagugat. Pero sino bala ini si Charles Finney? Nakaibalo ka utod nga si Charles Finney, wala siya nagapati kag ginadeny niya ang nature sang isa ka makasasala nga na-inherit naton kay Adan kag kay Eva, nga ang isa ka tawo ka makasasala sugod sang pagkadagdag sang tawo sa Garden of Eden chapter 3. Ang tawo by nature makasasala. Ara sa aton ang Adamic nature. Si Charles Finney ginadeny niya ini. Lantawa sa God question kay ina siya masaligan gid ina nga source nga pwede ninyo malantaw dira kag damo sa mga kulto nga pagpanudluan nga ginatudlo sini ni Charles Finney nga kung sa diin amo ni siya kanong amay sang revival, pero hindi ako magpati bangod kay ang iya pagpanudluan galiw sa pulong. Kag tapos si Charles Finney wala siya nagapati nga ang kamatayon ni Kristo sa cross kinahanglanon para mabayaran gid ang aton nga mga kasalanan. Hambaliya ang pagiging isa ka makasasala resulta lang ini sang moral nga pagpili sang tagsa-tagsa. Moral choice made by each individual. Pero ang pulong nagapahayag Ephesians chapter 1 verse 1, patay kita, o kung Ephesians chapter 2 verse 1, so regid kung nagsala ako sa pagmitlang, patay ang tawo sa sala, bangod kay kita nagpagusto kag nagpatuyang sa aton nga pagkabuhi kag rebelde sa Dios kag ginapanag-iyahan ni Satanas. Ephesians chapter 2 verse 1 to 3. So amoy nang pagpanudluan, hindi lang nga wala siya nagakilala sa nature sang tawo, nga by nature ang tawo makasasala. Romans 10:9 kag 8.
tanan makasasala kag nihiwad-an sang himaya sang Dios pag-abot sa 23. So ang isa pagid kapag panudloan ni Charles Finney, hambal ni Charles Finney, ini siya may doktrina nga pagpanudlo nga ma-attempt naton sa siningdutanon nga kabuhi ang sinless perfection nga hindi ka na makasala. Utod, ang hambal sang pulong, as long nga ari ikaw sa siningdutanon nga lawas, ang Kristiyano makakumitar gid sa sala kag imposible nga ma-attempt niya ang sinless perfection. Above approach nga wala sang kasawayan, posibilidad. Pero sa aton tawhanon nga pagkabuhi, hindi naton ma-attempt ang sinless perfection. Pero kay Charles Finney, yes, pwede nimo ini ma-attempt paagi sa imo nga paghimulat. Nga buot silingon, ginadinay pa niya ang gahom sang Espiritu Santo. So madamo sang mga pagpanudluan nga sayop sa pagpanudloan ni Charles Finney, gani hindi masaligan ang iya pagpanudlo, kag diri nag-origin ang tanan, kag diri nagapahayag nga kung sa diin biskan pa sa sini nga mga pulungon pangitaa lantawa sa gat question kung sino si Charles Finney kag anong iya nga pagpanudluan, kay dira makita nimo ang sayop niya nga pagpanudluan nga hindi dapat masaligan. Kag diri naton makita nga kung sa diin basta madamo kay bangod limitado lang ang aton nga tinion diri, so hindi kita maglawig, balikan naton ang ginpost ni Pastor Jemry. Kagambal to niya, but be open to use it as a spirit leads. Ang pamangkot na kung ang sinner's prayer ginakilala ninyo pastor nga wala ini siya sa Biblia kag matuod ina nga apadayon nga ginapractice ini sang simbahan. Kag kung ini wala sa Biblia, pwede bala ang Espiritu Santo magalid sa imo nga pasundon mo sa pagpangamuyo ang isa ka tawo nga ini hindi masapuan sa iya nga pulong? Kay ang Espiritu Santo ilid niya ikaw kung anong ginatudlo sa pulong ni Kristo. Kag ang Espiritu Santo masala naton kung ina Espiritu sang Dios, kung ang isa ka Espiritu Santo nagatudlo sa imo nga ginalidi ikaw sa iya pulong, espiritu ina sa sang Dios. Pero kung magliwas kita sa pulong sang Ginoo, espiritu maligno ina, hindi na siya halin sa Ginoo. So diri nato nakita, may duwa lang ako kapamangkot. Ginakilala nila nga ang sinner's prayer hindi makita sa Biblia. Buot silingon unbiblical. Kung biblical Christianity kita, kag kung hindi na makita sa pulong, dapat hindi na naton pag-itolerar sa tagsa naton kakasimbahanan. Kay ang maayong balita supisente kag amog lang ang palaagyan sang kaluwasan kag wala na sang iban. Kasami pagani sa aton masinsiro pa kita nga nagasalig sa sinsiro naton nga pagpangamuyo kaysa sinsiro nga ginobra ni Kristo sa krus. Wala sang supplement o kon makabaylo sa ginobra ni Kristo sa krus. Kag ang kaluwasan maangkon gilang sang tawo paagi sa maayong balita. Sang tinion nga nagbantala si Kristo, wala siya naghambal sa iya mga sumulunod. Sundan ninyo ang ini nga pangamuyo para makaangkon kamo sang kaluwasan. Ang mga disipulo ni Pedro sa libro sang binuhatan, wala man nagpahayag sang kaangay sina. Ang ginpahayag nila ang maayong balita, kay ang maayong balita amo gid lang ang makaluwas sa tawo. Kag ang ikaduha, wala nagalid sa aton ang Espiritu Santo nga mag-obra kita sang isa ka butang na hindi makita sa iya nga pulong. Hindi na siya spirit leads. Balik kita sa pulong, back to basic, na ang palaagyan sang kaluwasan, ang pamaagi sang kaluwasan, maayong balita gid lang. Ipahayag lang ang maayong balita kay ang mga katawhan sang Dios nga iya nga ginpili niya, wala pa napasad ang ining kalibutan makabati sang maayong balita, makapanumbalik sila sa Ginoo kag makaangkon sang kaluwasan paagi sa maayong balita kag hindi sa pagsunod sa pagpangamuyo. Kag ang masubo-subo nga nagakilinabo sa kasimbahanan, hindi kompleto ang pagbantala sang maayong balita kung hindi siya ilid sa sinner's prayer. Kinahanglan ilid gid siya sa sinner's prayer para makumpleto ang kaluwasan. Ang isa ka tawo nga ginbag-o sang Dios ang iya nga kasing-kasing, biskan pa sa Ezekiel chapter 36:25
26 pakadto 27 nga gintinduan, gintagaan sang espiritu, gintagaan sang kabuhi, ginkuha ang bato nga kasing-kasing, kagin papuy-an sang Espiritu Santo nga kung sa diin mahitabo ina siya sa mga Israelinhon, kag kita nagapatiman nga kung sa diin may ara man kita nga regeneration sa libro sang Juan 3, sa libro sang Ephesians chapter 2, 4 kag 5, sa libro ni Titus makita naton nga ang pagbuhi liwat. Ang pagbuhi liwat ginbag-o ang aton kasing-kasing kag naging masinulundon kita sa Ginoo. Ang isa ka tawo biskan hindi mo na pagtudluan nga magpangamuyo, biskan hindi mo na pag-ilid sa sinner's prayer, makahibalo ang Ginoo kag wala siya nagakinahanglan sang bulig para luwason ang inang nga tawo. So diri nagapahayag sa malipot naton nga pagtuon utod abyan sugod nga ginpahayag man ini sang aton amay sa iglesia. Sang tinuon ara ako sa Crossing Culture International nga eskwela ako sa CCI. Didto nagbukas ang akon pangunahuna. Nangambali Pastor Nuni base masandad kamo sa akon nga nakahibalo kamo nga ang sinner's prayer hindi na siya naton makita sa pulong kag wala sang biblikal nga nagapamatuod sina. So umpisa sadtong adlaw gintun-an kag ginusisa nakon kung diin ini naghalin ang sinner's prayer kag matuod bala nga hindi gid man bala ina makita sa pulong. Kay dati ginaobra ko ina kada magwali ako, pero sang tinion may strong conviction ako halin sa Ginoo, sinner's prayer is not biblical kag hindi inahalin sa Espiritu Santo. Kay ang maayong balita supisente nga maka luwa sa tawo. Gani ina ang panugod nga gintun-an akon kag hasta subong padayon ako nga nagatuon. Kung may ara pulong nga nagapahayag sang sinner's prayer nga makita sa pulong, pahibalua ako. Kay ako nagtuon kag ginpamalandungan ko gid sa malawig nga tinuig for 7 years kag wala gid nako nakita ang pulungon nga nagapahayag nga ang sinner's prayer is biblical kag makaluwa sa tawo. Ang tawo na luwas paagi sa ginobra ni Kristo, hindi sa paghatag niya sang kaugalingon niya sa Dios, kundi bangod ang tawo na luwas sa paghatag sang Dios sang iya bugtong anak. Hindi sa sincero na akong nga pagpangamuyo, kundi sa sincero na ginobra ni Kristo sa cross. So utod abyan, kay bangod kay limitado ang aton oras, hasta dira na lang, gabay sa aton mga kauturan, nga nagahupot sang sining sinner's prayer, sugod subong, tun-i kag hibalua kung diin ina naghalin, kag ano bala ang ginahambal kag ginapahayag sang pulong, kag ako nagapati nga may Espiritu sang Dios nga nakahibalo nga magiya sa aton kang magtudlo sa aton sa insaktong pagpanudluan, amo man ang magagiya kag magahatag sa inyo sang strong conviction nga ang sinner's prayer hindi gid dapat naton pagpadayunon. Salamat gid, God bless gid sa inyo, sa Dios gid lang ang kaymayaan, kagabay amo ining panugod sang aton nga pagtuon nga tun-an nimo nga hindi ka magpati kung anong akong ginatudlo diri, kundi luyag nakon nga ipaabot sa imo nga tun-an nimo ang sinner's prayer kung ano bala ang buot silingon, kung makita mo gid man balay na sa pulong kag hindi. Salamat gid sa bulig sang Espiritu Santo, siya ang magapahayag sa aton. Gabay ang tagsa sa inyo nga panimalay, may kalinong kag ang pagidait pag-aabot sa inyo. God bless gid sa inyo tanan sa nag-upod sa sini nga pagpangalagad. God bless you all.